Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Temporaryo nga ginpauntat sang Oton Municipal Police Station ng Amnesia Resort sa Banwasang Oton, Iloilo matapos nga naglapas sa health protocol santo sa Executive Order number 02-B kag sang ginamendahan nga Section 7 sang EO number 040 nga ginadumilian ang pagserbe sa makahulubong nga ilimnon lakip na ang public consumption. Madumduman nga sang Pebrero 14 nagpatigayon sang pool party ang nasambit nga resort kung sa diin madamo sa mga tao ang nagdugok kag nag-inom-inom. Sa exclusive interview sang Radio Bandera Iloilo sa kay Police Major Ken Albert Lepsia, hepe sang Oton Municipal Police Station, iyagin pahayag nga nagalibot ini sila kag napalabot naman ang reklamo na tuhoy sa masami nga pagpatigayon sa mga aktibidades kag pagserbe sa makahulubong nga ilimnon. Suno kay Lepsia, ginatugyan na lang nila sa local government unit ang mga kaangay sini bangod wala man sila nagkulang sa pahanumdom kag sa paglibot kada gabi sa palibot sang Banwasang Oton. Dugang paniya nga ginpasarado anay nila ang nasambitan nga resort. Eventually sir nagabot sa amon, but last night ang atong patrolling busy man sa pagresponde sa mga barangay cases. And ang ilang situation, why man na report sa amon. I don't know kung covert kung paano naging himo to. Na natago nila. Samtang sa bahin sang local government unit sang Oton, Iloilo, ginpahayag nila nga wala pa na-release ang permit sang bago nga pangalan nga resort nga Amnesia Resort. Kung sa diin, naghatag naman ini sila sa mga dokumento apang wala pa natapos. Sa interview sang Radio Bandera Iloilo sa kay Japet Salinas, ang tagpamaabasang local government unit sang Oton, Iloilo, iyagin pahayag nga nag-request ang nasambitan nga resort sa ilang nga may ara sang promo ang resort nga Valentine's Dinner. Gani ginhatagan nini sila pero wala ini naglaom nga madala diri ang mga pool party kag iban pa nga mga aktibidades sang resort kung sa diin nagginuto kag nag-inom ang mga ini. Suno kay Salinas, nahibaluan naman nga daan sang Amnesia Resort ang mga health protocols, ilabi na ang pagdumili sa makahulubog nga ilimnon o kon liquor ban sa probinsya sang Iloilo. Siyempre na dismaya man eh. Kasi lain man ang applyan nila. Lain man ang nagwa nga resulta. Yes. As far as business permit, no? Ay sila pa na releasean. Dugang pa ni Salinas nga magasinapol ini sila kaupod sang pulis, local government unit sang Oton kag pila ka mga natungdan nga mga tao natuhoy sa controversial nga pagpatigayon sang party sa nasambit nga resort. Sa karon, ginahulat-hulat na lang sang pulis kag local government unit kun bala i-suspend o kon i-hold anay ang permit sang Amnesia Resort sa Banwasang Oton, Iloilo. Ini si kabanderang Roberto Gakit Jr. nagabandera sing matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.